Okay, mayong hapon naman sa inyo mga kabyanan, no? Yari naman kita nga sa aton YouTube channel, no? Ang ginatiguluhan na Pirot Haranista, no? Yari, idulong ko sa inyo kay ginapangabay ng bitining ang bahano, no? Nga inigin record na naton iniya, no? Ang ginapangabay ninyong ang bahano nga nagatigulo ginuwan to 3 mo ako. Kay way dire ang ginataga naton sini nga bahanon dito sa Manila. Kita anay magabanat sa sini. Okay. Kanamit sang atong nalagligan katam isang imogin pangaan nangako ka nga imo unungan nalipay gid inindugha apang likom sa akon hibalo na 1, 2, 3 mo nagkaling ako kanugong lang sang mga handom ko naging patara sa kanmo ginbuhos-buhos ko gid ang tanan ko nga pagsalig wala ko gigin pagabot na imo lang ginpasakot kanugon gid sang imo ginpulong tugtog buhi ikaw magkaunong kanugon lang sang akon pagsalig nga nakusog lang sa ramig ginbuhos-buhos ko gid ang tanan ko nga pagsalig wala ko gid ginpaabot na imo lang ginpasaot kanami gid sang aton naligan katam isang imo ginpanaan nangako ka nga imo unungan nalipay gid inindughan apang likom sa akong hibalo na 1, 2, 3 mo nagalit ako kanugon lang sang mga handom ko naging patara sa kanmo kanugon lang sang mga handom ko naging patara sa kanmo kinuwan to 3 mo ako kinuwan to 3 mo ako kinuwan to 3 ako Ni Elia. Okay para gid sa inyo tanan-tanan, no? Ihalad namon sa inyo, no? Diri sa atong YouTube channel ang ambahanon ni Miss Alia Faith Vilches Pichilyer. Ang iya nga ambahanon nagatikulo mag-isip-isip. Hello. Okay pa na kung may sound. Sige na, edit ko lang. Okay, no? Hindi ka na mag-uya-uya. Uy, ano mo sila? Sige rin, diretso lang.
May isa ka kahoy, kahoy nga hanam, dito kag nanubo sa higat sang dalan, magkapaang sangaan, dahon madabo, tawong makaagi, gusto magpasilong. Ginapasilungan sang mga pamatanon, na nagaling ang ingaw sang kaugalingon. In-el sa adlaw, in-el sa kagabihon, kag ginakalimtan pati ang pagkaon. Lumipas ang adlaw, silima na binulan, mayanan ang batyag na hindi mahangpang. Galingin ang ulugan, hilab ang tinan, ay kulang sa tulog, wala sintinan. Dinala sa doktor, kahit pakonsulta, iyaman natin ang ulcer insomnia. Wala man mabulong kay wala sikwata, masarang ibakal sa mga risita. Ining Mobile Legend, isa lang kahapang, inigin din sinyo nga lingaw-lingawan, abang ang resulta, pero wish ko sa ginikanan, kay hindi masugo mga kabataan. Hindi man mabasol ang scientifico, nga mong nagdiskubre sa sininga negosyo. Yara lang sa aton ang pagkaino-ino, bala-balayon nun ang aton opisyo. Mag-isip-isip din sang dapat himuon, samtang di plano pa para magdesisyon. Yara lang sa aton ang pagpaino-ino, bala-balayon nun ang aton opisyo. Yara lang sa aton ang pagpaino-ino, bala-balayon nun ang aton opisyo. Okay, no? Uyad to, no? Ang bahanon, naging dulot sa nga ato nga. Wala nyo nag-uya-uya pa siya, bakul na siya nag-abudre. Kay kumo nga may okasyon, no? Kay birthday subong sa nga akong mga apo, no? Nga si Mirasien, no? Salvacion, no? Nagtiringog kami di subong, pero naka-social distancing mo kami. Amuyat to, no? Sa karon, idulot naman namon sa inyo, may isa tayo kanta. No? Doa na lang, balan mo, pikado mo na ako na isa lang. Ari, no? Idulot namon sa inyo, ining ang bahanon ng ginatiguluhan, no? Ng kamalig na diyotay, para sa inyo, no? May kamalig ako nga jutay, sa kiliran sa mamon balay. Mga manok ko nga hinugtanan, kermi kugid kinaatipan. Sang isa sa tukaadlaw, si sulog naglagaw-lagaw, hinagtuan niya si mga sa pugara nagahaba-haba. Kutak sining sang mga sa sulog nga nagatanga, hindi ka lang diri magsaka, kay ang itlog magkalabo ka. Tukturuok sa batsing sulog, sa mga nga nagaloob, hindi ka lang sa gipanaog, kay ang itlog magkalabaog. Salamat din sa imong panugyan, kapihak sang akong dugan, kay ang init sang akong tiyan, magabuhi sa ilatanan. Si
Siyak-siyak, siling sang piso, sa inang nagapupo-pupo. Kalakabanan ninyo kami, ay ang dapang makasilig mo. Siyak-siyak, siling sang piso, sa inang nagapupo-pupo. Kalakabanan ninyo kami, kay ang dapang makasilig ni. Okay no? Muyat to no? Ilang giningalitan nato nga bisan hindi pa niya masalugin ng mga lyrics. Isakala sa sala, pero at least napakanta naton si Nini Elia no? Kaya wala na di siya nagatinir dito na siya sa Gimaras ya. Tingin na ingalitan nato na kang pagkantahon paagi diri sa sini kay bangod sa sini nga may okasyon no? Birthday ni Mary Shea Salvacion. Okay, no? Ako naman kasi, no? Itulong ko naman sa inyo. Ini isang tambahan, no? Ng Tapos na. Na-upload ka na. Na-upload ko na. Tapos na. ang pan. Hari lang, kursi. Nag-upload naman tayo. Why? Kaya pinag-upload ka? Sa F naman. Yari kalinaw, idulong ko sa inyo ini sa kambanon nga nagatigulo sa Ulugon ang Pasko. Halos tugod sa bugos sa kalibutan ang pagsinadya sa mga katawhan. Sarit-sarit lang ang aton mabatian. May linupok, may hinugyaw sang kapispisan. Sa pagpagting sang lingganay sa simbahan, napabatyag na hindi pagkalimtan. Gahilapit na ang kaadlawan sang manunubos natong sining kalibutan. May mga lantern at mga Christmas tree, nagatuhaw lamang kung nag-Disyembre. Gasimpulo sang hingpit nga paghigugma sang katawhan sa mahal na diwa. Imol ka man ukon manggaranon, palariho man lang ang balatyagon. Isa lamang kita kabinhalinan, naging tuga sa sininga kalibutan. Maghulog kong kita sa pagpinasadya, bata't tigulang soltero dalaga. Gawin natin ng Pasko, kaadlawan naman sang mahal na diwa. May mga lantern at mga Christmas tree, nagatuhaw lamang kung mag-Disyembre. Gasimpulo sang hingpit nga paghigugma sang katawhan sa mahal na diwa. Imol ka man o kung manggaranon, palariho man lang ang balatyagon. Isa lamang kita kaginhalinan,
Nasintuga sa sinina kalibutan. Maghulog po kita sa pagkinasadya. Bata't tigulang, soltero, dalaga. Sa ulubong natin ng Paskwa, kaadlawan naman sa mahal na diwa. Sa ulubong natin ng Paskwa, kaadlawan naman sa mahal na diwa. Okay na? Din gali si Albert, no? O si Quagle, si no J. Druga. Okay ka lang, ne? Sige lang, umpisa mo ano? Sige lang, panuji lang. Ang ako nga organized din, no? Si Miss Kila Pichilier. Pamilya sa mga Pichilier, ne? Okay. Ang sangat ng alanap, labi na ikaw nga panito. Pagkita sa tigising, babae ang kapon sa radyo. Kusay pa na nagigit na palay, ang muna karong nag-auso. Habang manatang mabasa ang atong gobyerno. Luga, marijuana, tingkad siya po. Lumaplan sa piling gusto. Nangundak ko nga problema sa may syudad, Banwa, ang barangyo. Ang pagtuki sa mga sindikato. Dapat natin pasalan mga alagad sa kasunduan. Isang delikado nakita, ang trabaho walang kinabay na. At kung lagi sa ating gobyerno, kaysa nawa yung bilang Pilipino, hindi matula ang mga bisyo ng paghalit sa harino. Druga, marijuana, tingkad siya po. Ikaw ang halin sa mga tao. User, stanser, lulugin na ninyo ang buhay na hindi maayo. Dapat natin pasalamat mga alagad sa kasuhan. Sa delikadong kagitan, wala naliya sa katundanan. Ano lagi sa ating gobyerno, kaysa nawa yung bilang Pilipino, hindi matula ang mga bisyo ng paghalit sa parino. Luga, marijuana, tingkad siya po. Ikaw ang halin sa mga tao. Seryoso
sa mga kaparintiyan sa nga kwan ni Mrs. Sa lugar sa nga mangingi sa kay to John hindi pa malyo ngayong hapon na sa pagtanaw mo. Pag sa mga grupo nga mga driver sa Light of Glory, mga kalag, base sa pila ka adlaw mo na naman taliwat. Yan to ano, ginatiguluhan.